Mga Kapuso Karera, sang masobra 40 ka baruto ginkalingawan sa mga bisita sa nagapadayon nga Parao Regatta Festival 2025. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Nangin masandukot ang tagsa ka heat sang slalom race competition nga ginhiwat sa baybayon sang Barangay Santo Niño Sur, Arevalo, nga isa sa mga aktibidad sa 52nd Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival. Nagkarera ang masobra 40 ka parao halin sa nagkalain-lain nga lugar sa Panay kag Guimaras, kaangay sang Boracay, Leganes kag Tigbauan. Ang mga partisipante nagpakita sang abilidad sa pagbalanse sang parao kag kon paano nila paayunan ang huyop sang hangin agud mapadasig ang ila sakayan. Natunga sa tatlo ka kategorya ang kompetisyon. Category A sa mga baruto nga nagalaba sang 25 feet, 30 feet sa Category B, kag 40 feet naman sa Category C. Si Jade, nga isa sa mga crew sang Arevalo team, nagbawi subong nga tuig bangod sang nagligad nga tuig, naguba ang ila parao samtang nagakarera. Gapangamuyo man ta nga, ano, taga sa isa-isa, gapaninguha man. Para nga mabawi man gawa kapoy. Todo naman nga nagpanghanda ang crew halin sa isla sang Boracay nga 12 anyos na nga nagapasakop sa kompetisyon. Ang diskarte lang man ay, ano, ng kwan lang man, sa balanse lang man sa kapitan. Kailangan man nga kapitan man ay abo man ang experience sang teamwork. At saka pray, safety first. Ang foreigner nga si Steve nga nagbakasyon lang diri sa Iloilo, nalingaw kag nagdayaw gid sa kompetisyon. I love watching the design of the boats, the narrow hulls. Okay. So they slice through the water quickly. And then it really is depending on how much you can hold the wind in the sails. Magamba kita slalom, meaning it is an obstacle course. Okay? May obstacle course na siya. So, may i-deploy kita nga apat ka mga buya, marker buoys. So, amo na ang ma-serve as a obstacle nila during the race. Mas malipot lang ang ruta sang slalom race kon ikumpara sa main race sa Marso 2. Ang ruta sang Parao main race ang magahalin sa Villa Beach, magausoy sa banwa sang Oton, tubtob sa Iloilo Strait sa city proper, kag magabalik sa Villa Beach. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, One Western Visayas.